minahal kasi kita. Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupi, di ka pa sisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong baghaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidikit. Ang bituin at araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng waro aming pagsikta, buhay ay langit sa piling ko. Aming ligaya na pag may mamapit at mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines.
listen to the voices with no acts of arrogance. With candor and politeness, we are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed, we are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Bombo Radyo Bacolod. Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Mayong adlaw mga hinigugma ko nga mga utod kag abiyan kay Kristo. Yari na kita sa Lunes sa nahauna nga simana sang Kwaresma, kag padayon kita sa pagpamalandong sa pulong sang Dios. Subong sa mga mata sa mga alagad nga nagatulok sa kamot sang ila agalon. Subong man ang aton mga mata nagatulok sa Ginoo nga aton Dios. Tubtob kaluuyan niya kita. Maluoy ka sa amon o Ginoo, maluoy ka sa amon. Mga muyo kita. O Dios nga amon manuluwas, lisua kag tuytuyi ang amon panghuna-huna, agud nga ang mga hilikuton sang Kwaresma, mangin mapuslanon para sa amon. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Jesucristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Ang Ebanghelyo suno kay San Mateo, Kapitulo 25, versikulo 31, tubtob 46. Nagsiling si Jesus sa iya mga gintutunan, kung ang anak sang tawo magkarisubong hari, nga ginaupdan sang tanan nga mga anghel, magalingkod siya sa iya harianon nga trono, kag ang tanan nga mga tao sa kalibutan, pagatipunon sa iya atubangan. Dayon painon niya sila sa duha ka grupo, subo nga ang mga karnero, ginapain sa manugbantay sa mga kanding. Ipahamtang niya ang mga karnero sa iya tuo, kag ang mga kanding sa iya wala. Dayon ang hari magasiling sa mga tawo sa iya tuo, kari kamo nga ginapakamaayos ang akon amay.
Panublian ninyo ang ginharian nga ginaman sa inyo, halin pa sa pagtugas ang kalibutan. Kay gingutom ako kag ginpakaon ninyo ako, ginuhaw kag ginpainom ninyo ako, dumuluong ako kag ginpadayon ninyo ako sa inyong mga puloy-an. Hubo ako kag ginpamayuan ninyo ako, nagmasakit ako kag ginatipan ninyo ako, nabilanggo kag gintuaw ninyo ako. Ang mga matarong magasabat sa iya, san o bala Ginoo nakita ka namon nga nagutom, kagin pakaon ka namon? O kung nauhaw ka kagin painom ka namon? San o kabala namon nakita nga dumuluong, kagin padayon ka sa amon mga balay? O kung hubo ka, kagin bayuan ka namon? San o kabala namon nakita nga nagmasakit, o kung nabilanggo, kagin tuaw ka namon? Ang hari magasabat, nagasiling ako sa inyo, kung inyo ininahimo sa isa sa 10 siling akon mga utod, ginhimo ninyo ini sa akon. Dayon magasiling siya sa mga tao sa iya wala, palayo kamo sa akon, mga ginapakamalaot sang Diyos. Dito kamo sa kalayo nga wala sing katapusan, nga ginaman sa yawa, kag sa iya mga anghel. Kay gingutom ako, kag wala ninyo ako ginpakana. Ginuhaw ako, kag wala ninyo ako pagpaimna. Dumuluong ako, kag wala ninyo ako pagpadayuna sa inyong mga balay. Hubo ako, kag wala ninyo ako pagpabayui. Nagmasakit ako, kag ginbilanggo, pero wala ninyo ako pagduawa. Dayon magasabat sila sa iya, Ginoo, san o ka ba na namo nakita nga ginagutom, o kun ginauhaw, o kun dumuluong, o kun hubo, o kun nagamasakit, o kun ginabilanggo, kag wala kami magbulig sa imo? Ang hari magasabat sa ila, matuod yun nga nagasiling ako sa inyo. Kung wala ninyo paghimua ini sa sining 10 kubos, wala man ninyo mahimo ini sa akon. Ini sila pagasilutan sa wala sing katapusan, kag ang mga matarong magaangkon sang kabuhi nga wala sing katapusan. Kung wala ninyo paghimua ini sa sining 10 kubos, wala man ninyo ini nahimo sa akon. Para sa aton pagpamalandong sa ebanghelyo nga aton nabatian, aton ginaabi-abi si Reverend Sammy Torrefranca sang Society of St. Paul Iloilo sa iya pagpaambit sa aton sang iya reflection sa ebanghelyo sa sining nga adlaw. Maayong aga kag welcome sa aton programa, Father Sammy. Maayong aga, Sister Ninya, kag sa tanan naton nga mga tagpalamati sa sining nga istasyon kag sa mga nagafollow sa aton via live streaming. Kanami balas ang aton ebanghelyo subong nga adlaw. Tuod gyud man gali nga ang Ginoo nga makagahom magahukom sa aton sa katapusan. Subong nga mga inadlaw, nagapanglakaton kita sa Lenten season kag nagapreparar sa misteryo Pascual ni Jesus. Manami kung ginapamalandungan naton kung ano bala kita. Ano bala ang aton mga ginapili sa tagsa-tagsa kaadlaw. Ano bala ang gusto naton parehas sa istorya sang ebanghelyo. Mapilian ayhan kita nga magapuyo sa tuo sang Dios upod sang mga karnero, o sa iya wala upod sa mga kanding. Adlaw-adlaw ginahatagan kita sang kahigayunan sang Dios para magpili. Kag ang pagpili naton bala nakabase sa mga gospel values kag kamatuoran nga ginatudlo sang ebanghelyo. Sa tudtuod lang bangod sang social media, grabe kag puwerte ang iya epekto sa kung ano ang aton ginapili kag ginapatihan. Hindi lang sa mga politiko, kundi bisan sa mga choices naton na hanungod sa beauty kag social standards. Ang aton gali mga choices, no? Nagapabalo kung ano kita nga klase nga mga taho kag kung ano ang magakatabo sa aton.
Kung ang choice mo para balas sa kaayuhan sang tanan kag magakalipay kita. Ukon kung ang choice mo para lang balas sa imo kag imo hinulsulan. Nag-remind ini sa duwa ko ka mga amigo. Nag-attend sila konsyerto. Ang isa ko ka amigo, ginsugid nga sa akon nga nagtinguha gid siya usisa sa concert nga iya plano kadtuan. Pati ang posible nga mga kaupod sa concert kag ang hinungdan kag rason nga may concert. Kag ang isa ko man ka amigo, naglantaw man siya sa concert. Pero ginpamangkot ko nga makadto kagid didto. Ginsabat niya ako, basta nagbasta lang siya lakat nga wala nag-usisa. Pagkatapos sang duwa ka concerts, lipay-lipay ginto ang nauna kong amigo. Sadya-sadya gikuno, kag grabe ang energy. Malipayon ang tanan. Samtang ang isa kong kamigo, naghinulsol gid. Nag-agwanta lang gid siya, hambal niya. Hinulsol gid siya nga basta lang ang rason sang iya pagkadto. Kinahanglan ta balikan ang gospel, ang ebanghelyo. Samtang may kahigayunan pa kita diri sa kalibutan. Ang kada adlaw, itugyan ta sa pagpalangga sang aton isig kataho. Ang paghatag bulig sa nagakinahanglan. Ang magpakaon kag magpainom sa kubos. Kag ang pagdumdum sa aton mga utod nga may sakit kag ara sa presuhan. Sa diin bala kita dalon sang aton mga ginapili? Sa wala o sa tuo? Sa kamatuoran o sa mga buting? Karnero ka bala o kanding? Madamo gid nga salamat, Father Sammy, sa imo matahom nga reflection. Kabay nga makagiya kag makahangkat man ini sa aton tagpalamati sa sini nga programa. Hasta sa madason. Kung gusto ninyo makigangot sa mga kaparian kag brothers sang Society of St. Paul, mahimo ninyo sila makontak paagi sa ila FB page St. Paul's Iloilo. O kung makigangot sa sini nga address, Society of St. Paul, Aganan, Pavia, Iloilo. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lorilla. Kabay nga ang paghidait ni Kristo, nga amo ang dalan, kamatuuran, kagkabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa, hinadulot sa inyo sang mga madre sang Daughters of St. Paul, kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang